Good news sa mga nagapangita sang Ubra. Masobra 30,000 ka mga job vacancies ang igatanyag sa job fair sa mabot nga Mayo 1. Yari report. Fresh graduate sa senior high school ang 20 anyos nga si Janet sang Pasig City. Sa luyag nga makakita sang obra, apisar kulang ang eksperyensya, nagpadulong ini sa talatapan sang Department of Labor and Employment para magparehistro sa maabot nga job fair sa Mayo 1. Isa lang si Janet sa mga nagpadulong sa DOLE para makaparehistro kag hindi na mahulaan sa malawig nga pila sa adlaw mismo sa job fair. Gusto ko para maka-experience ako kag gusto ko nga makabulig sa ako nga ginikanan. Sa datos ng DOLE, masobra 30,000 ka mga job vacancies, lokal man o kon overseas, ang igatanyag sa job fair, kalabanan diri ang mga obra may angot sa administrative and support service, wholesale and retail trade, hotels and restaurants, subong man sa construction kag manufacturing. Sa mga luyag naman mag-obra abroad, nagapanguna ang Saudi Arabia sa may pinakamataas nga numero sa job vacancy, sunod ang New Zealand, Qatar, Hong Kong kag Kuwait. But we also have jobs for highly skilled industries such as certified public accountants. We have some vacancies for them, engineers also, and our auditors. Priority pa rin is the registered nurses. So registered nurses, and we have also farmers, masons, carpenters. The farmers will be hired more sa New Zealand and Japan. May mga obra man nga igatanyag sa mga high school kag college undergraduate. Ginapanugyanan sang DOLE ang mga luyag magpakigbahin sa job fair nga magpadulong sa ila talatapan para magparehistro. Hindi man pagkalimtan nga magdala sang madamo nga resume para madamo man sang kompanya nga pwede ma-applyan. Not necessarily nga experience sila. In fact, earlier I invited all our newly graduated students to come and apply. Kaya there might be a job there for you. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, nagdubo sa 16.8% ang underemployment rate sa Region 6, halin sa 22.9% sa nagligad nga tuig. Nagalaom ang DOLE nga paagi sa maabot nga job fair, mas madamo ang mga Ilonggo ang makakita sang obra nga makabulig sa ila pamilya kag makabatak sa ekonomiya sang rehiyon. Upod kay Hans Desierto, Ashley Liza, 1 Western Visayas.